Hindi war on drugs ang ginpatuman ni former President Rodrigo Duterte, kundi war against the poor. Ining naging pahayag sa Ilonggo human rights lawyer nga si Atty. Gilbert Andres nga mong isa sa common legal representative kagamong nagbasa sang submission sa merito sang kaso sa ikaduhang adlaw sang confirmation of charges hearing. Bisan tinuig nang nagligad halin sa nagtakop ang Duterte administration, suno kay Andres padayon nga nagasuprera mga pamilya sang biktima, ilabi na bangod yara gihapon ang direct perpetrators. Dugang niya yara gihapon ang stigma para sa mga indirect victims o kunang nabilin nga mga pamilya sang drug war victims, bangod ginahuring-huring sang ilang mga kasilingan nga silang lagson sa mga pulis, bangod kakilala nila o kon pamilya ang natukhang. Ginpahangop sila nga bangod sa pagpamatay sa kasagsagan sa drug war, kag bangod breadwinners ang kadaman sa mga biktima, may nabilin nga mga ilog kag mga balo, rason nga nagkadtong palasanon sa iban nga miyembro sang pamilya nga mo naman ang magasagod sa ila. As the targeted victims of Mr. Duterte's drug war campaign were from marginalized, vulnerable communities, his drug war campaign was not really a war on drugs. It was a war against the poor. And the continued stigmatization of the indirect victims, the surviving family members, still persists until now. The children of the murdered victims are still suffering psychologically, mentally, and socio-economically. Their widowed mothers and their extended families, the grandparents, usually the grandmother, or aunts or uncles, also bear the burden of providing for the children of the murdered victims. And some surviving family members are still being visited or watched by the direct perpetrators to check on them.